Sa nagapangunang nga balita, posible liwat nga rollback sa presyo sang gatong ipatuman sa masunod nga semana. Pila ka PUV drivers balik biyahe na matapos mag-untat sang nagliligad nga semana bangod sa pagtimbuok sang presyo sang gatong. Si John Sala nakatutok live sa La Paz, Iloilo City. John? Jert, good news para sa mga motorista ang ginapaabot nga rollback sa presyo sang gatong sa madason nga semana. Panawagan nila kung tani magsigi-sigi na ini kag hindi iliwat magsaka ang presyo sang gatong. Makagulugin hawa naman kuno mga motorista subong bangon sa ginapaabot nga rollback liwat sa presyo sang gatong sa masunod nga semana. Suno sa oil industry sources, 8 to 10 pesos ay ganubo sa presyo sang kada litro sang diesel samtang piso naman na posible buhin sa presyo sang gasolina. Yara subong sa 90 to 96 pesos ang kada litro sang diesel samtang 78 to 86 pesos kada litro naman ang presyo sang gasolina. Kung madayon, ikatlo na ka semana ini nga may rollback. Sa nagtimbuk ang presyo sang gatong tugas ang kinagamo sa Middle East, yara lang sa 30% sang mga unit sang pitotanan ka ruta sang transport cooperative gamit SCOOP ang nagabiyahe. Apang sugod sa nag-amat-amat na kununubo ang presyo sang gatong, nagdugang na sila sa mga unit. For now, kay nagbalik na nasa 90 pesos na siya per liters, nasa 60% na ang amon nga operation per route sa 7 routes namon nga under sa Mitsuko. Pero kung magnubo pagid hopefully by next week, good news ina para sa amon sa transport. Kung magsigi-sigi pa ang rollback, balik 100% na kunong ila pagbiyahe. Si Manong Jimmy ika-4 pa lang adlaw subong ang nagbiyahe matapos nga naguntat pasada halin pa sang una nga semana sang Abril. Tugas ang pataas nga presyo sang gatong. Makabuligid ka namon nga driver man kay ti dako ang pag-rollback na bala. Sang naligad nga taglabo tag 150, 140. Ti do kami do hindi man gid ka recover nga driver. Hinyo sini sa gobyerno nga ini nakuntaning iliwat pa nga magsaka ang presyo sang gatong bangod sa halit nga dala sini sa iya palangitan-an kag pamilya. Ang kita namon sa pagtaas ka gatong hindi pagkaon ng pamilya namon kay sigun nga sa kamahal ka gatong kag ang pagkita namon eksakto lang gid sa gatong nga itugong. Sa Lunes, Abril 27, ig-anunsyo sang Department of Energy ang pinal nga ipatuman nga rollback sa Martes, Abril 28. Jert, abiso sa Department of Energy nga hindi pa final ang amo nga presyo kung amo nga rollback sa presyo sang gatong sa madason nga semana. Kag magadepende sa gihapon ang buhin sa presyo sang gatong sa mangin presyo man sini sa world market. Jert? Madamo gid nga salamat sa update, John Sala.